Sa number 3, wala sang filing sang Certificate of Candidacy para sa Barangay and SK Elections sini nga Oktubre. Inisino kay Commission on Elections Negros Island Region Director Lionel Marco Castellano nga nagpaathag nga padayon man ang pagpanghanda sa COMELEC para sa BSKE bangod sang pending nga opposition sa Korte Suprema batok sa BSKE law. Hindi matabo ang filing sang COC bangod nanginmut na ang resolusyon nga nagaset sang schedule para sa BSKE. Sunod kay Castellano, nanginmut ini kasunod sang approval ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang lahi nga nagaset sang terms sang BSKE. Sa damlag pa schedule sang COMELEC October 1 to 7 o kung magasugod na kuntani sini nga Miyerkules ang filing sang COC para sa BSKE. Sunod kay Castellano, sa karon wala sila sa may nabaton nga mando gikan sa Bank nga matigayon ang filing sang COC pero magasige lang sila sa gihapon sa pagpanghanda para sa BSKE. Hanggang sa ngayon, wala kami advisory na galing sa Manila kung tuloy ba. But let us remember that the present law na ini-implement ng COMELEC ngayon is postpone na yung election. Diba? Yun man mataas na postpone na. Wala naman tayong TRO galing sa Supreme Court. So, yung resolution ng COMELEC na nag-set ng October 1 to 7 is demoted yun. Mooted yun. So, hindi na pwedeng i-implement ng COMELEC yun. Dahil that resolution pertains to the December election of the BSK.